Panamyaw sa pagidait mga utod ko kay Kristo. Ako si Reverend John Philip Palacios, pag-aordinahan sa pagkapare sa maabot nga Hulyo 28, 2026. Si John Philip Palacios, isa ka tao nga nagapuyo sa Barangay Magbalyo, Kabangkalan City, Negros Occidental. Isa ka tao nga nagtinguha, nagsakripisyo, pag nangin mabakod siya kaugalingon, nga malabot ang mga tinutuyo paghandom sa Diyos para sa akong kaugalingon, kag para sa simbahan. Ini nga handom, isa ka nagadala sa akon, sang kadalagan, sang grasya, sang kaayo, kag gugma para sa tao, kag para sa simbahan. Ako naghalin sa isa kapigado, sa kagamay nga pamilya, na nagtinguha para makatibawas ang kapigado ko. Nag-graduate ako sa elementarya, sa Magbalyo Elementary School. Nagtinguha para mag-eskwela sa Magbalyo Catholic High School. Nagsubong man, ginpaninguhaan, para maangkon ang tersyarya nga para sa akong kaugalingon sa Central Philippine State University o Negros State University College, Negros State College of Agriculture. Nagtinguha sa isa ka Bachelor of Science in Forestry, major in Agroforestry. Padayon nga nagapanglakaton, padayon nga nagasakripisyo, pagpadayon nga nagahandom sang kadalagan, nag-isnukubra sa Manila, nagpadayon sa isa ka mga bagay nga akos nga makabulig para sa akong panimalay. Kag nag-ubra man sa gwa sang Pilipinas para maangkon ang manami kag bugana nga pagpangabuki kag amon nga panimalay sa isa kag isa. Isa sa mga handom ko nga makatibawas sa panimalay, makaangkon sang grasya sang kabuganaan, grasya sang malipayon nga panimalay, nga makatibawas kami sa kapigaduhon. May isa nga managduso sa akon, di duso, tiklod para maangkon ko si Kristo. Tiklod para maangkon ko si Kristo sa akon tagikusuon. Nga muna nga nagtubo sa akon ang paghigugma sa Dios kag paghigugma sa isig ka tao, o para sa sigugma para sa simbahan. Nga biskan ano ko nga palagyo, bisa ano ko nga sikway, ang Dios padayon nga nagaduso ka nagatiklod sa iya atubangan. Grade 6 pa ako sa Magbalyo, sa Christ the King Parish. Dito ko nabatyagan, samtang nagasakristan ako. Batyagan ko kung paano magkantos bukid, paano magpastoral work sa bukid, paano maglatas sa kabukiran, magatag upod sa pari, kag paano magkabuki bilang pari sa simbahan nga puno sang mga challenges sa pastoral work dito sa una. Tungod dito, tama ka gamo, tama ka challenges sang pagkapari dito sa amon sa una, headed by Reverend Father Ramon Florete kag Monsignor Joel Rubin. Isa na sila nga nang inspirasyon ko nga nagduso o naghatag sa akon sang pagmutlak o pagmata sining pagkapari. Kagdako ang mga handom nila para sa akon man.
Siguro ang pinakabudlay nga parte kag challenge sa akon bukasyon ang pagkadula sang akon iloy, no? Isang nabudlayan gid ko nga masiling ko nga muuntat nako sa akon nga pag-eskwela sa seminaryo. Kaya nga budlay kun madulaan ka sang iloy nga nagatatap sa imo, kag nagahambal sa imo padayon, kag nahigugma sa imo. Iloy nga nangindalangpan mo sa tion nga ara ka sang mga challenges kag sa kahintangan nga kabudlay. Pero amon sadto nga isa sa kabudlayan ko ang struggle sa pagkapatay sang akon iloy, no? Biskan budlay sa seminaryo pero nagatinguha. Pero hindi hapos kung wala ka iloy. Pero nabatyagan ko nga ang pagkadula sang akon iloy nangin alagyan sang akon pagkapari nga maghandom sa subong kay nangin giya siya para dito sa akon sa pagpangamuyo para sa akon kadalagan. Isa ka kalipay, isa ka pagpasalamat, isa ka grasya nga ginhatag sa akon sang Dios kag sang simbahan. No, pero ina nga grasya, kadalagaan, kag kalipay, ini siya ang magadala sa akon sang katumanan, ang suno kag santo nga ginahatag sang Dios sa akon, no? Ginakulbaan sa mga palaabuton ng mga challenges, pero nagasalig ako kag nagalaom ako despite sa mga challenges, ang Dios nagaubay sa akon kag nagagiya sa akon para sa akon misyon. Siguro natunuan ko sa seminaryo pag mga leksyon mangin simple kag humble nga pare. Hindi poderoso, hindi mangintikalon, hindi diktador, kundi mahigugmaon, nagatanaw sa tao, kag simple kag humble nga pare. Lapit palapitan, nagapamati nga pare, nagahatag sang kasayuran, tuhoy sa kadalagan sang katilingban. Ang kahulugan sa pagkapare para sa akon, ang manasang ginatawag nga alter Christos, nagasunod, suno kag santo sa mga pulong nga ginahambal sang Dios sa akon, kag suno sa giya nga ginahatag sa akon sang Dios sa akon nga pagpanglakad. Isa sa mga inspirasyon na sarang ko mahatag sa mga pamatanon na hindi magkahadlok, hindi magkataka, hindi magpalibog. Sunod kita sa mga handom kag grasya sang Dios para sa aton. Enjoy. Manahambal sang isa ka santo na si John Bosco. Play, enjoy, and be happy. God is always there sa seminary. Sa mga laiko, kabay nga gugmao naton ang simbahan, hindi magkataka, hindi magpalibog sa mga bagay nga ara sa aton. Kumbaga, padayon kita nga magserbisyo para sa kadalagaan sang aton simbahan. Para mangin maayo ang aton nga simbahan kag katilingban, una, kinahanglan kabalo kita mamati sa mga pulong sa Dios, kabalo kita maghigugma, kabalo kita magpadayon sa mga misyon nga ginhatag sa aton, kag kabalo kita magkabalaka sa aton abyan. Mga kauturan, isa sa mga tindog kag nagapadayon nga simbahan amo ang nagapamati kag nagahigugma. May kabalaka sa isa kag isa para maangkon ang kadalagan kag kadayawan sa langit. Madamo ako luyag pasalamatan sa akon kaugalingon, nagpatag sa akon, nagpatubo sa akon bilang ako, kag naghatag sa akon pormasyon padulong sa akon nga kaladtuan. Una siguro nga pasalamatan ko ang Dios na nagporma sa akon, na naghatag sa akon, kag nagpamuklat sa akon sining kalibutan nga akon ginaagyan. Ang Dios nga nanginay gugmaon, maluluyon, kag mapinatawaron
nga despite sang akon pagka makasasala, padayon siya nga nagahatag sa akon sang paglaom. Pagdayon siya nga nagabulig para sa akon formasyon. Kaduha ang akon ginikanan, no? Akon iloy nga biska nagtaliwan na pero nangin malipayon siya. Akon amay pag akon makakauturan. Nga sa diin isa sa mga nagsalandigan ko para sa akon nga kabudla, nga akon nga kinabudla nga akon nga pagpangabudlay. Isa ka nangin haligi, kag isa ka nangin sandigan ko sa akon nga formasyon nga sa mga challenges na ako na sumalang. Kag ikatatlo ang akon nga mga pura-paruko sa din ako na-assign sa unang nga panahon. Sanggamalin pa ako sang gamay hasta nga nagdako, nagtubo ako. Padre Ramon, Monsignor Rubin, no? Iban pa. Weird ko man, pasalamatan ang mga naghatag sa akon sa pagtuon sa seminaryo, mga kaabyanan ko, akon nga rektor, akon nga mga formator, akon counselor, spiritual director, no? Pag akon nga mga abyan, nga naghatag man sa akon sang kalipay, pero naghatag sa akon duag, sa akon pagpanglakaton sa sinikalibutan. No, damo pagid ako pasalamatan. Ako mga benefactor, sila nga mga tao na naghatag sa akon bulig pinansyal sang dagko. Ang iban pagid ng mga tao, no, ang mga taga-katilingban, no, PEC na naghatag man sa akon formasyon sa ginatawag nga pastoral, no, mga tao nga na-assignan ko na diin man nga parokya, ug si mga tao nga mga kaparian sang diocese sa Kabangkalan. Nangin malipayon ako patungod may mga katawhan kag may mga pari sang diocese ang Kabangkalan na may gugmaon kag mangin malipayon nga klase pari ng diocese. Amo nang nagadala sa akon, nagatib-o man sa akon sang akon kadalagan, hindi lamang para sa akon kundi para sa simbahan. Mabay ng Dios padayon nga magsakdag kag maghatag sa inyo pagid sang dugang nga grasya tungod sa inyo mahanili nga bulig para sa akong pagpormasyon. Kabay ang Diyos magtigayon sa inyo mga handom, kabay ang Diyos magpadayon sa inyo sa mga halagyan sang grasya para sa iban pagid. At madamo gid nga salamat sa inyo tanan. Upod ang akong kaupdanan. Naabdatar ko kamo sa pagtambong sa amon ordinasyon sa St. Francis Xavier Cathedral alas 9 sang aga. Tari, ang magtambong kamo upod sa katawhan sang diocese sang Kabangkalan. Pagtambong, pag-angkon sang grasya, ng pagkapare kag pagjakon. Madamo gid masalamat.